Sa Good Vibes, dog park sa karon ang ginaplanong ay patukod sa Kapitolyo Provincial sa sulod sang Capitol Lagoon kasunod sang pagpatahom sang playground. May report si Romeo Subaldo. Magsiling ka nga Capitol Lagoon, kadamo ang icons nga ari diri. Halin sa pond sang tilapia, mga estatwa kag sculpture, kag syempre ang Capitol Building. Dugang atraksyon diri ang playground kag ang skating rink. Halin sa kinaandan nga swing, slide kag mga lalatayan, nadugangan pagid ang children's playground sa Capitol Lagoon. Bisan madulom na kon gabi, padamo sa gyapon ang mga pamilya kag mga kabataan ang nagatinir diri. Nagaserbi naman ini abi nga picnic ground para sa mga pamilya. Plano karon sa probinsya nga magdugang pagid sang solar lights sa area para mas mapasanag pagid. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, luyag kay pasiguro ni Governor Eugenio Jose Lacson ang safety sang mga kabataan kag para malikawan ang anuman nga sahi sang aksidente. Ang skating rink nga madugay na ngayara diri ang haluson na lang ginagamit. Sunod sa kay Diaz, kalabanan abi sa karon nga mga naga-longboard o naga-skate ang nagapadulong na sa mga malayo nga mga lugar nga may malaba nga mga dalan para diri. Gani plano sa probinsya nga i-convert ang skating rink sa isa ka dog park. Nag-ambal na ko kay Gov kung okay sa iya, we'll try to design a dog park, no? Nga kundiin ang aton mga pet lovers, no? Makasulod dira, dira lang area, no? Sa skating. Dira sa skating kada kalapad sina, no? So we'll have an area nga leashed yang aton nga ido, aton nga pets. Pero may isa maka area nga pwede nga daw ibuyan, no? Makalibot-libot sila. Nagadamo naman gid abi sa karon ang pet lovers kag bisan gani ang mga malls nagabato na sang pets. Luyag sang Kapitolyo nga ang mga dog owners kag ang ilang mga hinuptanan nga mga ido ang mabutangan sang area diri sa lagoon kung sa diin sarang sila nga maka-walking kag ma-enjoy ang view kag makapabugnaw-bugnaw sa idalom sang puno sang mga kahoy. Target sa probinsya nga mahuman ini sa bulan sang Disyembre sini nga tuig.